Bangod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang acute gastroenteritis, pag-regulate sa mga water vending machines sa syudad sang Iloilo, ginaduso. Mga naganegosyo sang vending machines, magkatuhay ang opinyon. Inang gintutukan ni John Sala live sa Barangay Monica, Iloilo City proper. John? Zen, maluwas sa mga water refilling stations. Luyag man ni Iloilo City Councilor Alan Zaldivar nga ma-regulate ang mga water vending machines sa syudad sang Iloilo agod masiguro nga safe kag matinlo ang mga tubig nga ginabaligya sa mga nasambit nga vending machines. Sa tuman kainit sang tiyempo, wala na siguro sang mas barato pa nga remedyo kundi tubig. Agod mas mahapos sa tanan ilabi na sa mga always on the go nga makainom sang tubig, nagulhot ang mga water vending machine sa syudad sang Iloilo. Apang nakita ni Iloilo City Councilor Alan Zaldivar nga nagakadapat ini nga ma-regulate, ilabi na nga nagasaka sa gihapon ng kaso sang acute gastroenteritis sa syudad. Suno sa Iloilo City Health Office, naglabot na sa 1,158 ang confirmed AGE cases sa syudad sang Iloilo. 18 pa ang active cases samtang naglabot naman sa 15 ang mga napatay. Kay gusto din nato matutukan man nga you have to see to it nga ang ginabaligya nga tubig potable kag safe no sa aton pumuluyo. Bilang kabahin sa plano sini nga pag-regulate sa mga vending machine, mag-require ang Iloilo City Government sang dokumento nga makapamatuod nga matinlo ang tubig nga ginagamit sa mga dispenser. Subong man ang pagsiguro nga matinlo man ang mga dispenser. Si Nanay Claribel pila pa lang kabulan nga nagpahamtang sang water vending machine sa iya tiangge. Suno sa iya, apisan nga trabahuso kuno, pabor ini sa lihok sang city government. Yung mas hayo na ginigani ko na muna para nga at least may kita may sulundan nga muna be. Okay lang sakon. Apang ginakabalak naman ni Manang Leia ang ila palangitan-an kung ipatuman na sang city government ang pag-regulate. Daw hindi ako agree sa amo sina kay paano naman kami. Kinanglan din namon sa adlaw-adlaw nga tanan nga bisan paano miara kami income bisan gamay lang. Apang pagklaro ni City Councilor Zaldivar, wala nila ginapauntat ang mga manugbaligya sa baylo. Well, as I've said, no, wala kita gapugong sa ila, no, to have this kind of business. Ini gani dako gid ini gani nga bulig naton sa pumuluyo because they can access potable water that's not very expensive, no. Zen, dugang pa ni Iloilo City Councilor Alan Zaldivar nga maluwas sa pagtsekyar sa mga dokumento, luyag man sang City Council nga ma-enjoin ang mga barangay council nga sila mismo ang magtsekyar sa mga nasambit nga water vending machines. Ila nga itsekyaron kung inibala matinlo kag wala sang mga higko nga posible magdala sang mga balatian kaangay sang acute gastroenteritis. Zen? Madamo nga salamat, John Sala.